Eksodo, Kapitulo 25. Mga halad para sa santuaryo. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, "Singga na ang mga Israelinhon, nga maghalad sila sa akon. Batunon mo para sa akon ang dulot nga ginahatag sing kinabubuton sang tagsa ka tawo. Amo ini ang mga dulot nga imo batunon: bulawan, pilak kag saway, dilana nga asol, granate kag pula, lino nga manipis, panapton nga nahimo sa bulbul sang kanding, panit sang karnero nga lalaki nga nalugom sa pula, mapino nga panit, kahoy nga akasya, lana para sa mga suga, mga pahamot para sa lana nga inughaplas, kag para sa mahamot nga insenso, kornalina nga malahalon nga bato, kag malahalon nga mga bato nga inugtampok sa bestidura, kag sa pektoral sang pinakamataas nga pari. Himuan nila ako sing santuaryo, agod ako magpuyo upod sa ila. Himuon mo ang santuaryo, kag ang tanan niya nga mga kasangkapan, suno sa plano nga ipakita ko sa imo." Ang kaban sang kasugtanan. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, "Maghimo sila sing kaban nga akasya, 45 ka pulgada ang kalabaon, 27 ka pulgada ang kasangkaron, kag 27 ka pulgada ang kataason. Haklapan mo sing puraw nga bulawan sa sulod kag sagwa. Himuan mo ini sing molde nga bulawan sa palibot. Himuan mo sing 4 ka dalagko nga mga singsing nga bulawan, kag itakod mo ini sa iya 4 ka tiil, 2 ka bilog sa tagsa ka kilid. Maghimo ka sing yayungan nga akasya, kag haklapan mo ini sing bulawan. Igulo mo ang yayungan sa mga singsing sa tagsa ka kilid sang kaban. Sa pagdala sini, ibilin ang mga yayungan sa mga singsing, kag hindi paghusloon. Isulod mo sa kaban ang 2 ka malapad-lapad nga bato sang kasugtanan nga ginhatag ko sa imo. Maghimo ka sing takop nga puraw nga bulawan, 45 ka pulgada ang kalabaon, kag 27 ka pulgada ang kasangkaron. Sa 2 ka punta sining takop, maghimo ka sing 2 ka kerubin nga sinalsal nga bulawan, isa sa tagsa ka punta. Himuan ninyo sila nga unay sa takop. Himuon ninyo nga ang mga pakpak sang kerubin magahumlad sa ibabaw sang takop, agod nga malandungan nila ini. Nagaatubangay sila nga ang tagsa-tagsa nagatamod sa takop. Itungtong mo ang takop sa ibabaw sang kaban, kag sa sulod sang kaban, ibutang mo ang 2 ka malapad-lapad nga bato sang kasugtanan nga ihatag ko sa imo. Magapakigkita ako sa imo didto, gikan sa ibabaw sang takop, kag sa tunga sang 2 ka kerubin nga yara sa ibabaw sang kaban. Ihatag ko sa imo ang tanan nga mga sugo para sa mga tawo sang Israel." Ang lamisa para sa tinapay nga nahalad sa Dios. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, "Maghimo ka sing lamisa nga akasya, 36 ka pulgada ang kalabaon, 18 ka pulgada ang kalaparon, kag 27 ka pulgada ang kataason. Haklapan mo ini sing puraw nga bulawan,
kag himuan mo sing molde nga bulawan sa palibot. Himuan mo sing sanipa ang 4 ka pulgada ang kalaparon sa palibot kag himuan mo sing molde nga bulawan ang palibot sang sanipa. Himuan mo sing 4 kadalagko nga mga singsing nga bulawan kag itakod mo ini sa 4 kapamusod sa diin yara ang mga tiil. Itakod mo ang mga singsing nga guluan sa mga yayungan malapit sa sanipa. Himuon mo ining mga yayungan sa kahoy nga akasya kag haklapan mo ini isig bulawan. Maghimo kasing mga pinggan, mga tasa, mga tibod, kag mga yaho nga gamiton para sa mga halad nga ilimnon. Ini tanan himuon mo sa puraw nga bulawan, kag sa ibabaw sang lamisa sa atubangan ko, ibutangan mo pirmis sang tinapay nga nahalad sa akon. Ang kandilerohan. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, maghimo kasing kandilerohan nga puraw nga bulawan. Himuon mo ang iya tiil kag ang iya lawas sa pinapa nga bulawan. Magaunay ang iya adorno nga mga bulak, lakip ang mga bukol kag ang mga nagabuskad na. 6 ka mga sanga ang magagaway sa magtimbang nga kilid, tig 3 kada kilid. Ang tagsa ka-6 ka mga sanga may 3 ka adorno nga mga bulak, nga ang iya korte kaangay sa mga bulak sang almendro. Ang iban bukol pa kag ang iban buskad na. Ang lawas sang kandilerohan may 4 ka adorno nga mga bulak, nga ang iya korte kaangay sa mga bulak sang almendro. Ang iban bukol pa kag ang iban buskad na. May 1 ka bukol sa idalom sang tagsa ka pares sang 3 ka pares nga mga sanga. Ang mga bukol kag ang mga sanga unay sa kandilerohan. Kag nahimo ini sa puraw kag pinapa nga bulawan. Maghimo kasing 7 ka mga suga para sa kandilerohan. Kag ibutang mo ini sa mataas nga makasilak sa atubangan. Himua ang iya inugpalong kag inugsulod nga puraw nga bulawan. Gamiton mo ang 100 ka libra nga puraw nga bulawan sa paghimo sang kandilerohan kag sang tanan nga mga gamit sini. Himua ini suno gid sa plano nga ginpakita sa imo sa bukid. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang ato naman masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 26. Madamo gid nga salamat.